Mo blood sugar? Mag DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis. DTX 500 nagapalandulong pala ang imo panunukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagapangihi, masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na, mag DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Recledis mas mataas ang akon nga sugar na batihan ko ang Ditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion nagpagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag Klinika Spore Biotics. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Uy, si Roro Madrid with Lyft. All days work, gamers sa gabi, hangat with tropa, Lyft! Bagong nga drink para dira. Make me drink, zinc caffeine. Kaya ang laban, biskan anong alihok, hindi atrasan. Biskan anong amon, silip lang sa ligan. lift mode na yan! Lift mode na yan! Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Alay naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Ako si Edinil Panaligan sa Barangay Lapus Norte, Iloilo City, 31 years old, isa ka spa therapist kag receptionist. Anong katuig na sa trabaho nga ini kag syempre, parte sang akong trabaho ang kakapoy kag palamuypoy sang akong kalawasan. Base sa personal ko nga experience, ang resistensya ko kontra sa sakit ay nagaka-compromise. Kinanglan ko nga maging mabaskog kag makaubra adlaw-adlaw para sa pamilya ko. Labi na gid nga ako ang nag-aalaga sa amon anak sa aga kag naghihikot sang mga hilimuon sa balay. Nagainom ako sang multivitamins kag mineral nga Centrum Advance kag nabatyagan ko nga hindi ako dali-dali magmasakit. Nabalaan ko man nga madamo pa ini sang iban nga benefits sa bilog nga lawas. Nagabulig ini sa heart health kag sa health sang aton mga mata. Makita sa ingredients ini nga kompleto ini from A to Z.
Paupod ang pagkaon sang insakto kag regular nga exercise. Mahambal ko nga, dako nga bulig sa akon ang Centrum Advance. Multivitamins and minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time alas 4:37 saga. Ang oras ginadulong sa tuskalwan sa klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Pagmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us something important. Oh, bring us something important. Oh, bring us something important. Let's bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Good tidings. Hi! Hello! Good morning! We wish you a Merry Christmas and advance Happy New Year mga kakaypay! Hindi na gid mapunggan mga kabyanan, Pasko na, Pasko na, Pasko na, Pasko na! One day to go before Christmas mga ka-K5, pero usually December 24 is a special non-working holiday para sa aton sining mga empleyado sa gobyerno. Sa aton sining mga ka-K5 at the same time, ang December 24 amo ning tion na sang paghihikotay sang mga lulutoon para sa preparasyon sang Noche Buena mga kabyanan. Sa aton sini mga pinalangga nga mga taga-Palamati sa pagsugalaw sang Christmas, December 25, 2025, Christmas Eve. Sa aton sini nga mga kabyanan, no, sa aton sini nga mga kabyanan, December 24 ga luto-luto na ni sa mga spaghetti, sa mga salad, sa mga bio, sa aton sini nga mga K5 sa mga lumpia. Ano pa gid? No, sa mga hamon, mango fluid,
Flamingo Fluid, ha? Tapos mabugtaw sa tunga sa kagabiyon. Ma-exchange gift. Sa ato sa nga mga kakipay, pa mo usually ang mga senaryo kung Christmas. Ang iba nagakadto sa city, nagaligo sa swimming pool. Alas 4:42 mga kabyanan, welcome na sa ato sa pagpangalagan sa balitang K5 sa umaga. Today is December 24, 2025. Sa ato sa mga K5 sa mga pinalangga naton ng mga tagparamati. Oy, may special announcement kita. Hasta lang kita alas 8 sa ang aton sininga operation na karon sa gabi. Kay tungod nga ti ma-celebrate pa kami sa Christmas with our family. Alas 4:43, thank you so much Lord sa another day, another adlaw sa ato sa mga pinaranggang mga kabyanan sa paghatag sa aton sa panibagong adlaw. Because every gising is a blessing sa ato sa mga K5 and ginadayo tagrepasalmatan gini nga aton sa mahal nga makaako. Tamyaw ta sa mga agang aton sa mga listeners. Ginaabi-abi tanang ila sa mga presensya mga K5 sa ato sa pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. Ilabi na gini nga ato sa mga mamang chopper nga nagapasaya na agapa. Ang ato sa mga taxi, mobile patrollers kag WBTC patrollers. Ang mga e-bike, tricycle driver kag van driver, bus driver. Nga aga para kabugtaw, nagapasada mga kabyanan. Ang ato sa mga K5 nga mga KSS, K5 solid supporters. Ang ato sa mga suki nga mga vendors. Ang ato nga mga overseas Filipino workers online. Netizen, good morning! Mayong aga sa inyong tanan-kid mga pare ko sa mga pinalangga naton nga mga taga-palamati, sa mga aton sa nga mga suki every morning diri sa balitang K5 sa umaga. May dayon nga aga sa inyong tanan kay Ma'am Ning Ilomba. Good morning Ma'am Ning Ilomba. Lord, thank you for this new day. Thank you for the power and privilege of prayer that I can talk to you anytime, anywhere, and you always listen. I'm grateful for your mercy, patience, and for the strength you power into every prayer. Thank you for the overflowing love and all the blessings we receive. Amen. A blessed morning, Kakepebre Umalay, and a wonderful Merry Christmas. Wonderful Merry Christmas man si imo, Ma'am Ning Ilumba. Yeah! Merry Christmas, everyone! 500 na ang budget! Salud si Berna! Tahimik. Saya, nagluto. Merry Christmas, Ma'am Bing Space J. Merry Christmas, Dino Tecayon Deloria. Merry Christmas, Ronito Sumbong. Merry Christmas! Sa inyong atanan kay Kagawad Arby Gilyama. Merry Christmas! Elsa Di Mapeles Arnaez. Merry Christmas gid sa inyong atanan. Ang budget, 500 ang piso. Okay lang. Alas 4:45 mga kabyanan oras ato sa libar mga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. Natamyaw gidamon kamo sa isa ka malipayon nga Pasko. Mga ka-K5 halin diri sa K5 News FM Iloilo. And of course, salin kay K5 Ray Umalay. Pero may nagsabi 500 ay kasya na sa bawat pamilya. Tsak na kukulangin pa ang bawat tahanan. Lahat ay natatawa. DTI. Inatamyaw to sa mga aga si Sardino Tecayon Deloria. Kung meron tayo. Nagapamatigid sa Salderon sa Tagbak nga Rota. Bus number 66. Good morning sa inyo. Ay nako, giliw, nililigaw tayo. Dahil may issue ngayon sa gobyerno. K5 Ray Espeja Umalay para sa balita K5 sa umaga.
Alas 4:46 mga kabiyanan oras sa ato sinibarwa nga pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Ang Pasko'y darating, dapat tayo'y magsaya. Bantayan tani karon kiti mo basta nga ni December 24 ang iban nga agaw puli sa ato sini mga pinanang mga tagpalamati kung kamusta ang biyahe sa pila naton sini ka mga terminal sa ato sini nga mga kabiyanan no. Sa ato sini mga pinanang mga tagpalamati ang mga pasahero tani dinaguso pero ang iba ni sila nagkapuli na sila ni kahapon nga adlaw. Kulangin to, ayusin ninyo ang trabaho nyo. Ay nako giliw, nililigaw tayo dahil may issue ngayon sa gobyerno. Magnanakaw muna ang hulihin nyo, kami na ang bahala sa Pasko. Basta kami nakasigurado ako nga mga empleyado ni Dr. Amil Oy. Hindi 500 pesos ang budget nila sa ilan Noche Buena. Sobra pa sa 500 pesos ang ilang budget sa ilan Noche Buena. Salamat kay sa imo Doc Ramil. Oy! Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong pinapayang Ginatamyo ta sang maayong nga morning. nasa gabi ito. Si Ma'am Neni Ann Palma Ebron, Okay lang Elsa Di Mapeles Arnaes, Ma'am Ira nga nagapamatigid sa ato sining pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. sa gabi ito. Ang budget 500 ang piso. Ang Pasko'y darating. Ang oras mga kabiyanan alas 4:48 ginadulong sa atos kalawan sang klinika DTX 500 food supplement. Sa Pasko grabing kananay mga kabiyanan sang lechon, sa mga mantikaon nga mga pagkaon, sa mga tambok nga mga pagkaon. Kay gani dapat may reserba kita permi para sa high blood kag hypertension. Baginom sang klinika DTX 500 mga kabiyanan, agod maproteksyonan ang aton sining nga ikaayong lawas. Tapos ako ning imnanay para malimpyuhan kag detoxify ang aton sining nga kidney kag ang aton sining nga liver. Maginom sang klinika DTX 500 mga ka-K5. Muna ang huli. Alas 4:49 sa aton sining nga pagpangalagad mga kabyanan. Diretso kita sa mga labing talalupang doon nato sining nga mga balita nga gidulong sa atos kalawan sang klinika DTX 500. Sa mga balita, mga kabyanan lalaki nga nagumpisa sa kinagamo sa Esplanade 2 sa Mulo, ginlampusan sang 2x2. Para naman, kinagamo na naman, Esplanade na naman, Esplanade. Masobra 700 ka mga di pasahero nga salakyan na inspect sa uplan biyahing ayos Pasko 2025 sang LTO6. Malapit sa kamilyon nga suspected sa muna kumpiskar sang City Drug Enforcement Unit sa distrito naman sang Molo. Hubog nga pulis nga ginaligar nagpang-abuso sa isa ka sibilyan ka nagpalupok sang armas lutang sa barawasang istansya ginpasakaan sang kaso. Traffic and Transportation Management Office ginghinyo ang mga motorista nga maggamit sang PUVs kung may magpadulong sa syudad subong nga holiday rush. Siyempre traffic. Sa aton sa nga mga kakipay para malikawan naton ang heavy traffic. Kaya kisa nagpa-traffic ni mga motorista na single nga motor, no? Kapit pa ko sa tion sang holiday rush. Amaw. Sa aton sa nga mga kakipay. Marjorie Cabalonga nagapamyaw sang Merry Christmas sa tanan nga mga taga Santa Barbara. Merry Christmas sa inyo ha. Sa ato sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. Alas 4:51. Pasiplatan tabakaron pila ka mga balita naton sini mga kabyanan, balita international kag national. Mga
Mga balita sa luwasang pungsod kag sa aton sining nga nasyon mga ka-K5, and at the same time sa aton sining nga mga kauturan ang aton sining nga lakat sang panahon. Kamusta ba lang lakat sang panahon naton? Manami ba lang aton sining nga tiyempo? Manayanaya ba lang ang aton sining nga tiyempo subong nga adlaw sang Miyerkules mga kabyanan. Today is December 24, 2025. It's Wednesday sa aton sining mga kabyanan. Ang aton sining programa December 25, buhay kita program ha. Kay siyempre bakasyon sa aton mga empleyado. Mati ka mo anay sa mga music namon diri sa Balitang K5 sa K5 News FM. Kabyanan, manayanayang aton sining lakat sang panahon kanami kay wala sang low pressure area nga na-monitor ang pag-asa sa gwa kag sisulod sang Philippine Area of Responsibility. O siningon mataway kag manami ang pagselebrar naton sa aton sining Christmas subong adlaw. Oras, alas 4:52 mga K5 sa ato sa nga pagpangalaga diri sa Balitang K5 sa umaga. Dugay-dugay makopod na ito ng ato sining mga unit field reporters ang ato sining patrol with K5 Karen Badilla. Sa ato sining mga pinalangga ng mga taga-Palamati. Sa Balita Nasyonal, suno sa report ni Local Government Secretary o Department of Local Government Secretary DILG Secretary Junbi Cremulya. Sa to sila mga pinalangga ng mga tag-Palamati. Nga nakabaton sila sing information nga si Ako Bicol Party List Representative Saldico was allegedly in the process of building a 5-story basement. Grabe 5-story basement sa to sila mga K5. Nga supposedly amo na ang butangan niya kag istoran taguan mga kakipay sang kwartaya nga kinawatan sa gobyerno. Grabe nga mga katawag ni nga mga politiko. Grabe ka planado ang ila sini nga pagpangawat man. Mako mo na maubra kay mo 5-story building basement para lang tambakan sa kwarta nga kinawatan mo sa kwarta sa pumuluyo, sa kaban sa gobyerno, nga alin sa taxes sa mga pumuluyo, sa ato sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa ato sini nga mga kabyanan, terrible nga mga plano, mga kabyanan. Istoryaan tadi karon sa ato sini banwa nga pagpangalagad. Oras, alas 4:55 mga ka-K5 sa ato sini nga pagpangalagad. Matapos ang pinaka mga importante nga pahibalo sa pagbalik naton counter report ni ka-K5 Karen Badilla. Standby ka mo mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa mga pinalangga ko nga mga Ilonggos sa Sininga Paskwa. Padayon naton ipalapnag ang hindi mapunggan nga gugma sa tagsa-tagsa. Ini si Vice Mayor Love Baronda nagatamyaw sa inyo sang Merry Merry Christmas and a Happy New Year. God bless us all. Mga pinalangga namon nga mga kasimanwa sang segundo distrito sa sining-tion sang Paskwa kag bag-ong tuig aton tandaan ang tanan nga tawo nga nangin kabahin sang aton kabuhi kadalagaan man o kon kapaslawan. Ini sila ang rason sang aton padayon nga paghimakas. Agud malabot naton ang aton mga handog. People come as blessings or lessons, yet both are essential factors why we are here today. Kag ilabi kag labaw sa tanan, dundumon naton si Kristo Jesus nga rason sang aton selebrasyon.
Siya ang kapawa nga nagaiwag sang aton kabuhi kag nagahatag sang dalan agud maluwas kita sa tanan nga kasalanan. Gikan sa amon pamilya kag sa kaibuturan sang amon tagipusoon, ini si Kong Mike Kag ini si Kong Cathy Goriseta nga nagatamyaw sang isa ka malipayon nga Paskwa kag mas progresibo nga bag-ong tuig, segundo distrito kag sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. From your men and women of Iloilo City Police Office, we wish you a Christmas filled with peace, joy, and security. Let us continue working hand in hand for a community that is not only merry but also secured. Merry Christmas and safe New Year, mga ka-K5. To the people of Western Visayas, warm Christmas greetings from Police Regional Office 6. We thank you for your continued trust and support. This Christmas season reminds us of the values of peace, unity, and service. Rest assured that your police force remains committed to protecting our communities with integrity and compassion. May this season bring joy, hope, and safety to every family. Merry Christmas and Happy New Year, mga ka-K5! Ini si Mayor Inday Raisa Treñas, una sa tanan. Nagapasalamat gid ako sa Pumuluyong Ilonggo for being a steadfast partner sa Iloilo City Government, and I wish you and your families a Merry Christmas and a Happy New Year. Championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinanganapin ang kape sa mo. Bisan noon muna ang away pa nakamahaw sa agay, di magkakto si Putsan. Kag siyempre ni Araman Sam,
may TC. Sigot ka. Tapor, sabi ka mga tulog, preparado ha. Hindi ka naman tulog, wala. 1, 2, 3, go. Ismail Balis Kagonta. Patay. Iloko mo. Go. Iloko mo. Sa'yo ang last mo nagloko. Gabi. Wow, grabe! Ilugog mo! Ilugog mo! Ilugog mo! Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Oras mga K5 alas 5:05 sa aga. Oras gandulong sa to sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Yeah! Merry Christmas everyone! 500 na ang budget! Salud sa buena! Tahimik ang gabi at walang nagsasaya. Nagluto ang ate, sabaw lang ng tinola. Sa bahay ng kuya ay nag-iinuman pa. Ang bawat tahanan pinagtitipid pala. Okay lang giliw, kain na lang. Alas 5:06 mga kabiyanan oras sa to sa nga pagpakalagad diri sa Balitang K5 sa Umaga. Sa gyapon ko po ninyo ka K5 Ray Espeha Umalay. Ang piso. Good morning kay Ma'am Rachel Bebs Tuando, Cherry Lapating Branya. Mga ka-K5 uso subong ang ubot ran kaso si Pon nila nat.
Kay gani bira-birahan yung nga inom mga kabyanan sa mga suplemento nga saragin makabulig sa aton sini nga ikaayong lawas. Ang Klinika D3 Bio mga kabyanan, Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist nga saragin makabulig sa aton sini nga ikaayong lawas mga kakipay. Kay gani mag-inom sa Klinika D3 Bio. May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Challenge nga tayo kung meron tayo 500 piso. Kontra na report ni K5 Karen Badilla sa patrol. K5 Karen, happy birthday gali kay K5 Alira Apin ha. Birthday gali subong ni K5 Alira Apin. Happy birthday sa imo K5 Alira. K5 Karen sa patrol naka-standby na ha, sa ato sa nga pagpangalagad. K5 Karen, good morning. K5 Ray mayong aga simo kasaton nga mga tagpalamati sa Subong no ang nagaalibot-libot kita diri sa syudad sang Iloilo kung sa diin may madamo nga mga pasahero sa Subong ang makit-an naton nga mansik padulong sa mga terminals diriya sa distrito sang Arevalo kag sa distrito sang Haro K5 Ray kag ang sa mga jeep naman madamo naman sa Subong aga ang nagabiyahe especially sa nasambitan nga mga ruta K5 Ray no kay ti damo na nga mga pasahero ang nagahingagaw nga magpalauli sa ilay atag sa ka mga kabanwahanan kag tag sa ka probinsya diriya sa rehiyon sa East Subong pa lang yan. K5 Karen. K5 Ray. Go ahead. Gin-check man naton ang area sa Parola Wharf kay diri K5 Ray no ang iba naton nga mga kauturan ang magapalauli man sang Gimaras K5 Ray o galing ti ang kung may baluan ang first trip ni kundi kita magsada mga 5:30 to 6 AM K5 Ray pero pag check naton dito sa may terminal di way pagawas ang pasahero pero diriya sa mga terminal naton sa mga Ceres sa may Arevalo kag sa diri sa Haro K5 Ray way pagawa kon madamo na K5 Ray nga mga pasahero ang nagahingagaw nga magpalauli sa ilaya nga mga lugar K5 Ray. Siyempre sa buong December 24 no may ngagaw gid na sila kay tipa karon sa gabi ma-celebrate sila sa Christmas Eve. Kuha ta karon sa pila ka mga sitwasyon dito sa mga terminal areas naton kay K5 Karen no kung pilila ng aton sa nga mga pasero pero laban-laban ang iba ni sila kapon nagipululi na ni no naging agaw na ni puli kay K5 Karen. Yes. Ang sa hapon minit magsala grabe nito ang pugok sang trapiko sa may going terminal kay damo gid K5 Ray no nga mga pasahero ang naghingagaw kay ti ko may baluan ang iban nga daan kahapon niya half day lang ang duty so ang iban kahapon pa lang yung adlaw nagpalauli na K5 Ray. Kay subong special non-working holiday no sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tag palamati ti subong may mga malagas-lagas man na no sa aton sini nga mga K5 hingagaw puli sa ila sini tagsa-tagsa ka mga probinsya no ilabi na gid ang mga nagatrabaho diri sa may syudad sa Iloilo kay K5 Karen. Yes, correct gid K5 Ray. Ang aton man gani nga mga na-observe no sa mga pasahero bala nga nagapalauli ti damo mga binagtong K5 Ray mga gift mga kagamitan nila nga dalon sa ilaya nga panimalay kag pamilya K5 Ray. Ulangin pa. Sige K5 Karen alas 5:10 sa aga oras sa ato sa pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. Kamusta ning kinigamo naman sa esplanado? May kinigamo naman sa esplanado? Na-intercept man ni gilayon kay 5 Ray no or na-aresto sang aton nga kapulisan diri sa may Iloilo City Police Station 4 ang ining grupo or yes kay 5 Ray ang ining isa ka grupo nga ginalakipan ni sang 22 anyos nga lalaki matapos niya kay 5 Ray nga nagumpisa sila sang kinagamo dito sa may Esplanade 2 according diri sa initial nga investigation sang Molo Police Station kay 5 Ray sa kay Police Captain Ryan Crice nga kahapon pagtapos ni sang simbang gabi kay 5 Ray diri sa may Molo Church ang isa ni ka grupo nga
lakipan kanday alias Nene K5 Ray nga ara man sa legal nga pang-idaron, halin ini sila sa simbahan. Nakitaan nila sa Gwa sang Molo Plaza K5 Ray ang grupo ni alias Adrian, ang 22 anyos, kung sa diin dugin lango-lango ang grupo ni kanday alias Nene. Pero ginpabayaan lang ni kanday alias Nene ang grupo kanday alias Adrian, nagdiretso sila ya K5 Ray sa paglakat. Hasta nga nag-abtanay sila K5 Ray diri sa may Esplanade 2, kag sa nakitaan sila liwat sang grupo ni alias Adrian, nagakita nila nga doon nagahutikana ini ang miyembro sang grupo ni alias Adrian K5 Ray. Ano pa, ang grupo kanday alias Nene, nagpangaman man ginabinantayan nila ang hulag ni sang grupo ni alias Adrian, hasta nga ginpalapitan sila K5 Ray, kag ang ining isa ka grupo ni Adrian, kag mismo si Adrian K5 Ray, ginpang tapungol nila ang pila ka miyembro ni nga upod no ni alias Nene. Sinong una kane? Sinong una garit-garit kane? Ang grupo ni alias Adrian K5 Ray. Okay. Kita mo lang, no? Halin ba ni sila sa mga sa simbahan, aga pa sila mabugtaw kay masimbang gabi, no? Pero pagwa sa simbahan, sobra pa sa mga yawa, batasan nila. Kaki 5 ka rin? Amo gani. Oh? Ano pa ang ginhimo sa grupo ni alias Nene para makabalo sila? May nakitaan ni sila K5 Ray nga hindi ko ang siguro ano ni ang ginatawag nila nga dos por dos sa kahoy. Oo, kahoy K5 Ray. Ano pa pagkwa nila, dinalagan man to nila ang grupo ni alias Adrian, kag ginpanglampusan man sang kahoy. Tingining si alias Adrian nga nang umpisa sang kinagamo, amo pa ni ang nakaangkon sa madamo nga pilas, especially sa iya nga ulo. Amo na tawag nga Gaba. Ang Ginoo kabulogid magbalos insigida. Sang karma nga ginatawag, Gaba. Kaki 5 ba ka rin? Nagkanto ka mo to sa simbahan para magsimbang gabi? Ano liging kanto dito sa simbahan ay? Kaki 5 ka rin, Badilya? Amo na ko kaysa problema bala no sa to sa mga pedalangga ka mga hindi man itanana pero amo na bala ko masimbang gabi ka bala pero lain mo tuyo bala kay 5 ka rin. Mabugtaw ka sa lain tuyo mo. Ang iban masimbang gabi ka kay masulisidin ka lang to kay crush. Or masimbang gabi ka kay nagadan ka ni crush. Or masimbang gabi ka kay ginabantayan mo nga makita mo mga kontra mo kay para makabalos ka. Kay 5 ka rin. Yes. Amo man ni tani ang jutayan nang pala nga matabo dito sa may Haro Plaza sang Sunday K5 Ray. Mayo lang kay nakitaan ni sa sang kapulisan ta nga pagkakita ni sa bata sa ila nalagyo. Tigin lagas nila K5 Ray kag sang ginkap-kap nila ba may kutsilyo gali iya nga dala ting rason sang bata nagdala siya sang kutsilyo kay bangot nga nakitaan niya nga ang iya nga kontra ara dito sa sulod sang simbahan. Sa to sini nga mga K5. Basi pag nagsulod pag sa simbahan may kutsilyo sa dala? Abaw, grabe no. Wala gid dili respeto ya mga kabataan subong. Sa aton sini nga mga K5, makon mo na. Masulod kay mos balay sang Ginoo. Dala kay mo kutsilyo. Masimba kaya lain yang sa paminsaron kay utok mo kay 5 ka rin? Tiyan mo ni sa subong no ang sa part naman niya sang Haro na pang ano ni sila na pang nadakpan gid ni sila sang aton yang kapulisan K5 Ray. Sige sa aton sini mga pinarangga nga mga tag Palamati. Ti kamusta subong ang bukol to ni Adrian? Tigin ano man to siya, ginhatagan man to siya sa pagbulong K5 Ray kahapon sang aton nga mga responders dito sa may Molo Police Station. Kay dito siya ginhold K5 Ray kag makitaan man dira gani sa litrato ta nga may ano gid may bandage ang may pilas, may napilasan gid guro no? Yes, may mga dugo gid ni K5 Ray ang iyang ulo. Nang tawag mo umpisa ka sang gamo. Katapusan ikaw malanggali malampusan sang 2x2. Di mayo lang na kay pilas na ago mo paano kung na wasak ng ulo mo bipaglampos ang 2x2 be? Kay 5 ka rin? Amo gani K5 Ray kay ti ano ni wala na choice tong isa ka grupo kay ti wala man sila sa lakad para makabalo sila. Amo tong nga nakakuha sila sang tion K5 Ray no nga may nakita sila yang kahoy kag amo tong ginusar nila pang depensa sa ilaman nga kaugalingon ya K5 Ray. Hindi Merry Christmas kagid sa buong aga. Nakuha mo ya parte mo hay. Amo na bala kuhay ka mo brahon, nugay ka mo pauna-una sa mga upod nyo. Nag-5 ka rin? O sa mga iban nga tawo?
Kay ti, ilang tawa na, ikaw yan ang panggarit-garit, ikaw yan nag-umpisa, ikaw pa yan nagkaagom siyang patal ka pilas. Kay 5 ka rin? Oo, especially nga ang atong gingarit-garit niya kay 5 Ray or gingunahan niya, way pasang sala sa iya. Oo. May Tapos hindi tripping pa sila- bala, tripping at tawag. Oo, tripping. Wayo bro, rin mga kabataan, puros lang tripping, nabalaan nila tripping, di ka mo kay strot sa pa-eskwela nyo, unahon nyo pang tripping. Tapusan nyo bala na yung pag-eskwela nyo. Okay, 5 ka rin? Yes, correct. Tapos Kay Pasko 5 nga Ray. Pasko, way duway, matyagan ko duway, tinyo sang ginapili nga oras, tiyempo, kag lugar. Pasko nga Pasko, Hindi ka mo danay kapaiway siyang pagkatarantado nyo? Tapos bago lang ka mo alin sa simbahan, bago lang ka mo ludluhod kag pangamuyo to. Tapos pagwa gali, lain gali tuyo nyo, na anong klase ka mga kabataan ni subong man? Hindi sila dapit na sa may esplanade to. Diri na sa may MH del Pilar, di ba kay 5 Ray sa kung hindi na magsala, ang lapit ini sa may Taytay kay 5 Ray. Okay. Sa may Taytay pakadto sa may Lapos dito sa may sa may tawag ni gani hospital. Yes, mga dira yes, correct kay 5 Ray. Sa to sini nga mga K5 sa mga ti subong ang esplanade bala. Pagkalaway na duway nagkawasuga. Kung aga na pasiga man nila suga. Kung kagahon. Kung kaagaw, may mga suga man kay 5 Ray pero hindi mo nakasanay kay kung hindi ta magsala to solar lang kaya ang ginausar nila. Yots, kalawlaw na subong ang esplanade ta. Hindi parehas ang una. Subong, tapat ginapasiga na gani kung tawag ni gani, ginapasiga ina kung gabi mga kabyanan hasta magkaaga, hindi nyo pagpatyon para less ang krimen. Mamukisa ang krimen na nagkakatabo sa dulom. Kay 5 Karen? Yes, kay 5 Ray. Kung may mag-jogging-jogging da, aga pa kag dulom, pag i-kampante, mag-jogging aga pa kay dulom. Sa gitna ng kapabugal-bugal nga, one of the world-class river esplanade sa aton sini nga mga K5 sa aton sini nga syudad. Pagkatapos ay nako, kadamo sang mga way gawasuga, damo vandalism, ang mga CR sirado. K5 ka rin? Oo, yes, correct kay 5 Ray kag unang aluba. Di ginapabayan ang aton nga esplanade. Sa to sini nga mga K5, kuni tanan nga mga adik, tanan nga mga sunoy, tanan nga mga manyake, sara nagatambay. K5 ka rin? Oo, kung gisa ginahimuan pa nga taguan sa kamalamalahan. Gani mo na gani. Kung ay sa to nagbayad to sa lodging house to, what sa nagbayad sa short time, dira sila sa idalom kag sa mga bakawan naga panago-nago kada ka obras ang kamalamalahan. K5 ka rin? Oo. Di nga amo na lang ginambasa nga aton nga mga otoridad kung legal lang man kamo ya kay 5 Ray nga ako harap man lang kamo sa legal age. May mga motel or mga court dira kay 5 Ray nga pwede sudlan. Teka na nami kuno yan kung exciting kagaya nami gidya kuno kung may thrilling mo. Amo man na ambal ni Migo Uting Guanson sa barangay Malusgod Patutan. Nga ambal ya nami giya kung kaisa sir may thrilling thrilling kada kumanakpan kag mapusasan kada sa obra mo. Mary Joy Fuentes, Jesse Amoles Sr. nagapamatigid sa ato sa nga pagpakalagad. Oy, sa mga taga tawag ni gani may nagapatamyaw ni nagapamatigid sa ato ni Kina mo. Sa dira sa may Shell Pabia, sa FBC Shell Station Ongka to Pabia, nagapamatigid si Sir Bong Escosio. Nagapatamyaw sang Merry Christmas sa taran-taran nga mga nagapamati subong aga. Sige ka K5 Karen, basi karon may mga ma-interview kamo da nga mga pasero nga magigagaw puli sila sini nga mga panimalay. Interview kamo video na karon. Din subong location nyo. Dire kita sa Arevalo kay 5 Ray, going kita sa may terminal. Sige. Alas 5:20 oras sa ato sining pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Sa ato sining mga pinalangga nga mga tagya palamati. Ready nang Noche Buena package mo karon? Ready na, syempre halin sa imo. Wow. Ang spaghetti pababa at pataas galito. Yes, bala. Tikuway ko nagatag gali way kay gidya ng bakal spaghetti aw. Pakulang ang aton nga 500.
Pero hindi man 500 ang nabaton mo kay Dokramil. Oy! Ay, sobra-sobra pa. Baw! Paldo ko na paldo. Ang Paldo? no? Grabe ba? Tingala ko man nga tadlong niya lakat ni Jason kapon ay. Pagbaton niya sobre nga tadlong lakat niya. Gali kay Paldo, gali? Paldo? Oo, paldo. Kita. Paldo Paldo. Sa dugay-dugay kay Ma'am Rosewick. Paldo pa kumpara last year? Paldo, gid. Wow! Ang kay Ma'am Rosewick, ano naman mo? Kay Ma'am Rosewick, yati mapuli ko na sa December, si Bila Labs siya. Oo, mapapuli si Baby Labs mo? Hindi, ay, do ka tig-asang pamba. Hindi. Ay. Hindi magpuli si Baby Labs. Di mamatomato naman na si Jason Talaron ngayon, magamuning sistema. Magmatomato celebrate Christmas. Hindi nga labay-labay. Masariling sikap sa kogalingon niya. Kaya siyempre, why asawa mo? Ang ginanamit nga sariling sikap, di ba matomato sa celebrate sa Christmas, nga siya lang kagang iya bata. Kaki 5 ka rin? Amo gani. Di malamig gali ang iya sini nga Pasko. Malamig gid kay to gid sa kadaan kagabi kay Ma'am Rosewick ko na paldo gid. Ano namin mo nga napaldo? Napalduklan? Napadul... na? Ano mga mo na? Mo na? Why naman siguro ka-reply sa mga messages sa iya sini nga Baby Labs? Ha? Wala doon yung picture ya? Ay, oo. Ay, birthday gali ni ka K5 Alira apin subong aga. Subong adlaw. Mapalitson si K5 Alira. Dito pirmi man lang sa pangayo litson, mapalitson pa sa? Siya naman ko lumahatag. Di mayo man Ang importante bugana ang inyo Christmas Importante nakaabot ang mahiwagang pula nga envelope before Christmas. Di ba la? Yes, correct. Only Ramil Uy. Only Ramil Uy kan? Ha? Only Ramil Uy kan. I-complete the sentence. Ano? Complete the sentence. Only Ramil Uy kan? Reyes Peha, umalay. Complete the sentence. Doon nag-slow po ano ba? Puli to! Ano ka natamaan ka sa Vikings kagabi? Natamaan ka sa Vikings ilom sang bear kagabi? Hangover ko, delegate. Ambal ko complete the sentence. Doc Ramil Oy can makes my my Christmas happier. Mga mo na bla. Doc Ramil Oy can wala gali. Nag-loading ako. Abi ko kung ano na. Take kompleto ha. Are, si Jason ko siya, may message ako kay Doc. Sige. Si Jason tagay. Doc, thank you, kid. Paldo. Bahaw. Ang nabaton mo do pwede ka bakal sang ano? Damo ka bakal na? I mean, pwede ka bakal sang ano sang bag-o nga cellphone, sang cash nga cellphone. Cellphone, pwede ka bakal ka cellphone. Wow! Tikalon ba? Pwede pang down sa salakyan? Pwede down mo sa salakyan 5,000 na down payment, may bios ka na. Pang house and lot ko, no? Moya, kaki-5 ka rin? Ha? Ano ni siya? Pwede pang ano? Pwede pang bakal, iPhone 15 Pro Max. Bow! Grabe nga mga bonuses ba? Why kita da? Hindi, dapat kami na mahambal sa imo AM. Why kita da? Abi, pamangkutabi ako nga pwede pang ano ang imo bonus?
Pang ano, imo AM, pang ano imo nga bonus, pwede mabakal sa? Ay, ano nga man bakal man? Pwede ilagaw isa ka semana sa Disneyland. Ay. Naka-check ginaguro mo. Pwede malagaw sa 5 kaadlaw sa Disneyland. Kadlaon pa. Paldong-paldo. Oo, hindi man tatikalo no, dapat kuno empleyado ka ni Ramil. Oy, tikalon ka kuno dapat mo. Basta mamo magtinikal kita dapat Disyembre lang kita makatikal. Kung hindi Disyembre, puraot makita, di ba? Amo gani. Oo. Kita mo tong sa may ampaw ni Doc nga ginhatag sa aton kay may nakabutang gid nga Happy Holidays. May this bonus inspire you to start savings. Di lang ko sure. Di lang ko sure. Jenny pa. Oh. Di man siya sure. At least kina-encourage ka ni Doc ka mag-save ikaw. Diba? Every year kung magatag siya, makitaan ko gid na kay 5 ray nga may nakabutang gid nga amo na nga savings. Kag every year duway yung man ginatuban. Mo hindi man kita ka-save kaya ginabulig taman sa mga pumuluyo, ginabulig taman sa pamilyata, di ba? K5 ka rin? Amo gani. Oh, si K5 Jason ti may bata pang ang ginasagod ni. No? Tapos ti may asawa pa nga daan nga ginapulian. No? May asawa ka nga ginapulian do wala man din. Ay, si Ma'am Rosbeck Lera gali sa abroad no. Sorry. Nano man ning akon baba man. Ay sa bariit ning baba ko. Dola kay Ma'am Rosbeck pay. Pasensya ako yo K5 Jason talaro na sorry gid. Richard Geka, good morning kay K5 Karen, kay K5 Ray Malay, Merry Christmas. Totoy Preyas, good morning sir. Hey, Ma'am Nining Lapating Branya, nagpapatigin Marlene Pamukol Superiano. Nagpatamyaw si Romar Sangungka, nagpatamyaw gid. Oy, good morning gid kay si Romar. Salamat gid sa inyo sa nga pagpamati diri sa balitang K5 sa umaga. Sige, basi kulbaan pas Jason kung din malabutan storyata. Salamat gid. Iba naton yung mga balita kay 5 Ray no kay sa mga sitwasyon diri sa syudad sa Iloilo bantayan sa pila ka mga public affairs sang K5 News FM Iloilo. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Jason Talarod, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Good morning kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple sa Barangay Balabago Haro, nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad. Ang Ma'am Nining Lapating branya. Ang alawayon sa mag-asawa, amo gid yang imo ka K5 Ray Umalay. Nagapati man ko nga hindi man na magpati si Ma'am Rosbeck Branya Talaron mamuti palangga yang dan si K5 Jason kag balaan niya kung ano ka loyal ang iya bana sa iya. Teta Elga Sumagaysay, good morning. Salamat gid man sa inyo ha. Salamat man sa imo. Teta Elga Sumagaysay mayong aga gid sa imo pangapi-ngapi na sa Klinika DTX Coffee Mix may kape ka na nakaditok sa pangkampiyon nga kape ni Dr. Ramil Itang. Oy! Alas 5:30 sa aga mga ka-K5 oras sa aton sini nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga sa pagbalik taton kaunta dugang nga mga balita sa aton sini mga unit field reporters mga tipon nga balita sa aton sini nga mga reporter mga kabyanan sa pagbalik sang balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. Sa mga pinalangga ko nga mga Ilonggos, sa Siniya Paskwa, padayon naton ipalapnag ang hindi mapunggan nga gugma sa tagsa-tagsa. Ini si Vice Mayor Love Baronda, nagatamyaw sa inyo sang Merry Christmas and a Happy New Year! God bless us all! Mga
nalangga namon nga mga kasimanwa sang segundo distrito, Sa sining-tion sang Paskwa kag bag-ong tuig, aton tandaan ang tanan nga tawo nga nangin kabahin sang aton kabuhi, kadalagaan man o kon kapaslawan. ini sila ang rason sang aton padayon nga paghimakas. Agud malabot naton ang aton mga handog. People come as blessings or lessons, yet both are essential factors why we are here today. Kag ilabi kag labaw sa tanan, dundumon naton si Kristo Jesus nga rason sang aton selebrasyon. Siya ang kapawa nga nagaiwag sang aton kabuhi kag nagahatag sang dalan agud maluwas kita sa tanan nga kasalanan. Gikan sa amon pamilya kag sa kaibuturan sang amon tagipusoon, ini si Kong Mike Kag ini si Kong Cathy Goriseta nga nagatamyaw sang isa ka malipayon nga Paskwa kag mas progresibo nga bag-ong tuig, segundo distrito kag sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. From your men and women of Iloilo City Police Office, we wish you a Christmas filled with peace, joy, and security. Let us continue working hand in hand for a community that is not only merry but also secured. Merry Christmas and safe New Year, mga ka-K5. To the people of Western Visayas, warm Christmas greetings from Police Regional Office 6. We thank you for your continued trust and support. This Christmas season reminds us of the values of peace, unity, and service. Rest assured that your police force remains committed to protecting our communities with integrity and compassion. May this season bring joy, hope, and safety to every family. Merry Christmas and Happy New Year, mga ka-K5! Ini si Mayor Inday Raisa Trenyes, una sa tanan. Nagapasalamat gid ako sa Pumuluyong Ilonggo for being a steadfast partner sa Iloilo City Government, and I wish you and your families a Merry Christmas and a Happy New Year. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5, Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5, Kalingawan sa Barangay. K5 News FM. Nay, may kinido, wala. Aba, nala. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Once more!
forward. Si Manny Maho. Ora again. Ora. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila may guwapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Bagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip na mo, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. 6 lang ang bilog. 6 lang ang pinalaga. Contestant number 2. Nanay ang Katay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. 322. Batangan si Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito na lang alam, ha? Mga batong na pag-insang, Pisos! Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. may nagpiso pa na water sa mga. Aray, Awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yay, pasakay ka. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. 200! Oh, lupa-tupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagpati mo sa lagbong ako mo. 400! Kami, Betuha. 500! Lipay mga nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa pay ko sa friend? Okay. Liwatotang hambang naton hep horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode na nag-report na siya. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang na. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go.
K5 sa umaga. Oras sa balitag K5 sa umaga, alas 4:41 mga ka-K5. Diretso kita ko ang report ka K5 Aaron Ripuyo, 1 milyon nga suspected sa Bono Kumpiskar sa City Drug Enforcement Unit sa Distrito Sangmolo. May report si ka-K5 Aaron Ripuyo. K5 Ray na kumpiskar sa City Drug Enforcement Unit o karang CDEU ang malapit 1 milyon niyang palor sa ginapatian sa bus sa drug bypass operation sa Zone 6 Barangay Boulevard, Molo. Alas 5:01 kahapon sa gapon, Desyembre 23. Ang mga nadakpan naging kinalasan ay alias Jimboy, 30 anyos, residente sa nasabit na lugar, kag alias Koykoy, 29 anyos, residente naman sa Tansa Timawa City proper. Sandig, kay Police Captain Roque Himero III ay gawaysis ng CDEU. Nabakla ng subject sa isa ka plastic sa isa ginapatian sa bu gamit ang 8,000 pesos kang paibas money. Na-recover dugang ang sum ka mga plastic sang sabu, karagabugat sang 120 gramos, kag 816,000 pesos ang market value. Yara naman sila kay Fabre sa kustodiya sa Molo PNP, kag natanan ang kapasakan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165. Kagani nga balita nga nadulongin sa inyo sang kalwan sang Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C. Sarangkit nga nagapabaskog sa aton nga immune system, kag nagapahilway sa aton nga lawas sa posible nga mga balatian. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Sa Iluanta, balita ni K5 Reggie Di Mayo, hubog nga pulis ginaligar nga nagpang-abuso, isa ka sibilyan, napasakaan na sang kaso. K5 Reggie. Kaki-5 Regin pasakaan na sang nagakaigo nga kaso ang isa ka police officer nga na-assign sa Estancia Municipal Police Station matapos ini magpang-abuso sa isa ka sibilyan kag magpalupok no sang iyang armas lutang sa NHA Barangay Gugo, Estancia, Iloilo, las 2:20 sang kaagahon sang Disyembre 22. Sa interview naton Kaki-5 Reno kay Police Major Carl Jerome Tingala, ang Chief of Police ng Estancia Municipal Police Station, ginapahayag sinino nga mayara sang disko sa nasambit nga barangay kag una pa lang Kaki-5 may natabo ng kinagamo. Suno no sa iya nga ginpatupan sang police officer ang isa ka sibilyano matapos makapalagyo ang isa pa ka sospek nga amo ang naglampo sa sibilyan sang kable. Dugang pa Kaki-5 no sang nakita sang barangay kagawad ang ginhimo no sang police personnel kun sa diino gilayon ini nagpalapit agud tani magsaway apang no sa baylo nga nagpamati o kun magpamati Kaki-5 no ginsakit pa ini no sang pulis ang isa ka barangay kagawad kag ginbatuan pa ini. Suno no gani sa nagreklamo nga nagalaom ini siya nga buligan sang pulis no ang iya ginhimo apang ginkakibot ini Kaki-5 nga siya pa ang ginsumbag sang pulis. Matapos ini Kaki-5 no hinali nga nagkuha sang iyang armas lutang ang pulis kag nagpalupok sini sa diin. Maswerte nga wala man Kaki-5 no sa may naigo sa among hitabo. Suno gani ini kay Tinggala Kaki-5 na wala nila no ginatulirar ang inino nga binuhatan kun sa diin ginasiguro nilang atubangon sa nga pulis ang iya nga ginhimo. Nahibaluan man Kaki-5 no nga ginpasakaan sang Martes no ang pulis kun sa diin magapangatubang ini siya sa slight physical injuries, illegal discharge of firearm kag resistance and disobedience to an agent of a person in authority nga sa karon Kaki-5 no yara na siya sa kustodiya sang Estancia Municipal Police Station. Ang ini nga balita no ang ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C. Ang Mighty C mabakal sa Klinika de Alternativo, Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy kag diri sa may Banwa sang Sara sa may Bell Pharmacy. Ako naman si Kaki-5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito, K5 News FM. Salamat kay K5 Reggie Di Mayo sa Luanta. Ang K5 kamustahan? Multipurpose hall kung sa diin ginpangunahan ni Dr. Amil Uy nga sa tagsa katuig nagapanagtag nagapaharipay sa kabataan nagahatag sang regalo kag magluwas sina nagapakaon at the same time nagpaagaw sang mga coins kahapon sa Rio Gym mga Kaki-5 subong adlaw iga padayon
para pagid sa mga pumuluyo sang takuling sa mga nanay subong kag sa mga volunteer nga mga K5 solid supporters sa Metro Bacolod. Amo nang mga balita namon diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Back to you, Capiz. Thank you so much, Bacolod, Sir Robert, Sir Babes. Sa singat yun, check na nato sa area manager, Sir A.M. Ray. Good morning and welcome. Merry Christmas. Merry Christmas sa tanan-tanan and very merry ang Christmas namon diri sa mga syudad sing Iloilo kanabato na namon ang amon sa mahiwagang red envelope. Sa mga balita excuse me. Litre bayo. Sa mga balita naton diri sa Iloilo, Aryo, kaligad to, di ba rambulanay man to, binunanay. Ari di sa esplanade to, kinagamo naman, pero unique. Si ining duwa ka grupo, ang grupo ni alias Adrian, nagsimbang gabi pa ni. Nagluhod, nangamuyo, naghambal siyang kapatawaran sa Ginoo. Pagwa sa simbahan, nakita ang kontra, inagad ta pungulay, nagsugataayang banas, nagrambulanay na. Ano na siya? Halin sa simbahan, pagwa sa simbahan, rambulanay. Karon gin sita ni alias Adrian ang grupo ni alias Dine. Pag sumalangay nila sa may esplanade to mga kabyanan, mga ka-K5, no? Nakapudyot ni si alias Dine sa grupo sang 2x2. Nilagas ang grupo ni alias Adrian. Pagkaptry, nilampusan solo. Di man nakuha yaman bukolya. Halin sa simbahan, nagpangagad rambol, nagnilampusanay. Nadakpan ni sila na intercept na yung gilinin sa mga kapulisan naton sa Mandurriao. Kagara sila sa aton sining paginakop sang Mandurriao Police Station mga ka-K5. Pila sa ulo ang naguman ni alias Adrian matapos kamapuruhan sang lampos sang 2x2 mga ka-K5. Sa dugang naton sining ka mga balita mga kabyanan, ang biyahe kag ang mga pumuluyo naton nga nagahingagaw puli sa probinsya, tagsa-tagsa nila ka mga probinsya, nagaamat-amat na dinaguso sa sining nga mga tinion mga kabyanan. Ilabi na gid ang aton sining nga mga pumuluyo nga ti nagatrabaho diri sa may syudad sang Iloilo. Naibaluan nga ti subong adlaw special non-working holiday, ang iban half day. Sa aton sining nga mga ka-K5 ang ilan sining nga mga trabaho. So amo na nga amon sining nga pinakalites kag update diri sa may syudad sang Iloilo. Balik sa inyo dira ka-K5 Jobert Lago. Thank you so much sa A.M. Ray sa mga balita sa syudad sa Iloilo. Check naton sa Siri Matinon, mga nagapangon nga balita sa probinsya kang Antique. Sir Nestor, Sir Milmar, good morning. Please go ahead. Thank you, good Sir Jobert. Daw medyo nagagatok-gatok pa ang baka kang Vikings AM, no? Sa mga balita namon dyan sa probinsya kang Antique, sensitibo kay 5 Western Visayas kag Negros Island Region, kay apat ka adlaw ang tisang Paskwa, may isarari diya ka 13 anyos nga bata sa bahin kang San Remigio. Ang nagutas kang anak kadya kaugalingon nga kabuhi. Nasapuan na lang ang diyang bata sa balay kang anang migo nga suro sa pagpangusisa kang kapulisan, malagaw lang raad sa nang lola o garing nagdiretso dya to sa nang migo kag dito naging himo ang diyang insidente kay 5 Western Visayas. Amo to ang natabo ti ang asawa o kunang nanay kag tatay kang diyang bata. Bulag gali ti ang problema sa pamilya kay naluyahan kano diyang permi ang bata. Bangod nga bulaganay ang anak kadya nga nanay kag tatay. Sa mga may problema, gapadayon nga nagaparamdom ang kapulisan nga magpangayo gid kang nagakaigo nga intervention kag magpagpangita gid kang dapat nga maistorya. Sa dugang pagid nga mga balita sa Banuakang Bilison, may isara ka mangunguma, 47 anyos si alias Bobet na tigayon nga madakpan kang aton mga otoridad matapos ginapanig nagabaligya kang illegal nga shabu na recover sa nang posisyon ang ginaburbanta 3 ka gramo nga may value nga 22,500 pesos. Samtang kagabiman sa Banuakang San Jose de Buenavista, isara ka high value individual si alias Kadoy 38 anyos nga residente kang Barangay 4 San Jose
kag si alias Nini 36 anyos SLI Tanayaw Street Level individual taga Barangay Kuyapiao Patnongon nadakpan nga ginapahayag nagabaligya kang shabu na recover sa nang posisyon ang ginaburbanta 65 grams nga may market value nga nagadangat sa masobra 400,000 pesos. Ang diyang mga subject person sa talad na unong ron or na priso sa Municipal Police Station. Amura mga talalupang doon nga balita dyan sa probinsya. Balik kanimo dyan, Sir Jobert. Thank you so much, Sir Milmar, sa mga balita dito sa probinsya sa Antique. Sa silingan tiyon, i-check natin mga po ng balita sa probinsya Kangaklan. Sir Michael, welcome kalibo. Damo salamat, Sir Jobert. Good morning kay 5 Eastern Visayas, Negros Island Region. Wanted person na dakpan sang aton nga mga kapulisan nga responsable ini sa pang hold up no diri sa Banwas ang Makato sa nagligad nga tuig no nadakpan liwat ang ginatudlo sa mga suspect nga si Delsol Sonio naaresto ini sa ginpatigan nga manhunt operation diri sa barangay Sirudo sa Banwas ang Banga sa ginapapulian sa sining nasabitan nga suspect no sa nagligid ini nga adlaw nadakpan pagi man sa warrant of arrest nga may kaso nga robbery with homicide kung sa diin gani wala sang ginrekomenda nga piyansa kay 5 Eastern Visayas. Sa nasabitan nga insidente, kung madumduman ninyo, na-report ko ni last year ang insidente matapos yung ginhold up sini kagin patay paagi sa pagtiro, ang biktima si John Andre Bulido, ang admin officer sang JNT Express, no, sang naligad ini nga April 27, 2024. Natabo ini diri sa Barangay Dumga sa Banwas ang Makato, K5 Eastern Visayas. So, according sa report, nga nakabulig sang dako ang tatay sang biktima nga si Bulido matapos na nakita ni nga si suspect nga si Sonio nga nagalagaw-lagaw bala kay nano ani ini nga nadakpan na K5 Western Visayas sa illegal drugs. Nagpalagas pa ini sa kapulisan after sang krimen, nagpanago ini pero na checkpoint siya nga nagasakay sa kotse kag may droga sang nakuha sa iya. That's why nakulong siya then nakapiyansa kag nakagwa na. So sang nagligad nga mga inadlaw nakita sang tatay sang biktima nga lagaw-lagaw sa peryahan amo tong gin-inform ang kapulisan kag gin-operate ni siya mo ni siya nga nadakpan sa subong aras sa paginakop sang aton kapulisan K5 Western Visayas. Kag sa dugan naton nga mga balita pila ka mga pila ka mga barangay diri kahapon ginbaba man bangod sa kabaskog sang ulan. Oo, K5 Western Visayas kag maayo lang kay wala man sa mga damages gid nga kinatabo kay ginasugid abi ulan lang man ang Aklan River wala gid man mag-apaw mga ka-K5. Ano yung mga balita di sa Aklan kag sa Banwas ang Kalibo balik sa imo Sir Jobert. Thank you so much, Sir Michael, sa Kalibo mga ka-K5. Nagapanguna nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas mga ka-K5. Sa mga unang panahon, si Kristo na sapwan kanakitaan sa pasungan. Dili sa amon sa probinsya sang Capiz, ang isa ka bata nakitaan sa sulod sang karton kahapon sang aga mga ka-K5. Isa ka lapsag ang nasapwan sa barangay San Jose sa Bay Ciudad sang Rojas ang ining lapsag magkaginbilin no sa gwa sang gate sang pamilya ni John Cordero nga isa ka barangay kagawad sa barangay San Jose Rojas City. Mga alas 5 sang kagahon mga ka-K5 na diskubrihan nga may bata ka nagahibi sa sulod sang karton. Wala pa nagatabid pangya sining pusod mga ka-K5 kag mga ginubulubanta duwa ka oras pa lamang nga ginbilin kung sino ang responsable nga iloy sini nga nagbilin sa nasambit nga puya sa may karton sa gate sa kilid sa karsada mga ka-K5. Ginkakibot sang pamilya nga may ara bata sa ila ugsaran kag nagtawag sa aton sini nga Rojas City Emergency Response Team agod nga mabuligan kag madala sa ospital ang bata nga ara sa sulod sang box mga ka-K5. May ara tualya kag may ara ikubag nga ginatungtungan ang nasambit nga bata mga ka-K5. Tubtob sa karon wala pa may baluan kung sinong tag-iya pero ang puya sa karon ara na sa paginakop sang DSWD matapos nga gindala ini sa isa ka hospital sa syudad sang Rojas. Ginapatihan basi taga dira man sa barangay San Jose namong barangay San Jose damon ni pumuluyo kay may housing project inadira sa nasambit nga lugar mga ka-K5 daw kuan lang daw mga tutoy lang na pangbilin sa karon ang kabataan diri sa amon sa syudad sang Rojas.
Dugang pa nga mga balita, mga ka-K5, patay ang kolektor, no? Matapos bumunggo sa pampasayro nga salakyan ang iya ginamaniho nga motor sa Agbalo, Panay, Capiz, alas 8:30 sang aga mga ka-K5 kahapon, no? Ining si Sander sang Banwas ang sapian sakay sa Suzuki Smash mga ka-K5. Padasig ang dalagan kag nakabunggo ini sa salakyan nga ginamaniho ni Mr. Ronald 62 anyos sang barangay Tabuk, Pontevedra, Capiz. Nakakasubo ang ginikanan mga ka-K5 kay wala gid makarecover kag wala maluwas ining nasambit nga bata matapos nga madasig ang iya sini padalagan. May dala ini siya mga ka-K5 nga mga koleksyon halin sa iya sini nga trabaho. Amo naman nagapanguna nga balita dinhi sa ato sa nga pagpangalan sa syudad sang Roas nga probinsya sang Capiz. Back to you, Bacolod. Tiyo daw ginakulabo sa kita sa panahon, daw ay naman ta oras. Merry Christmas. Di na ko yung magbalik din sa inyo. Merry Christmas sana sa tanan-tanan. Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. EM Ray, Merry Christmas. Merry Christmas! Merry Christmas! K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Merry Christmas, everyone! Pagbantal ng budget! Salute na! Tahimik ang gabi at walang nagsasaya. Nagluto ang ate, sabaw lang ng tinola. Sa bahay ng kuya ay nag-iinuman pa. Ang bawat tahanan pinagtitipid pala. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong tinapay ham keso. Di ba noche buena sa gabing ito? Ang budget 500 piso. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong tinapay ham keso. Di ba noche buena sa gabing ito? Ang budget 500 piso. Oras mga kabyanan, alas 5:58 na sa aga sa ito sining pagpangalagan. Wait, Tiyempo. Merry Christmas gid sa inyo. Ito sining mga pinalangga nga mga taga-Palamati. Salamat gid sa pag-upod sa amon sining mga programa diri sa K5 News FM Philippines, sa K5 News FM Iloilo mga kabyanan. Along-along lang kita, hindi magpatama palupok para hindi magkaladisgrasya mga ka-K5 Hay nako, giliw, nililigaw. Isa ka malipayon nga Pasko para sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamatin sa mga suki naton nga mga kulturan. Diri sa aton sini nga pagpalagad sa balitang K5 sa umaga. Sa inyo kinahanglan akong inyo lagad sa kanginan ko po ninyo sa tag sa kaga. Ako naman si K5 Reyes Peha Umalay. Hay nako kayo. Huwag nyo kami tinitipid mga Pilipino. Sa pangalan sa amon sining CEO, Chief Executive Officer and President Dr. Amil Itang Uy, nagsabugos nga pwersa sa K5 News FM Philippines. Nagapabiling kita sa mga tiraga nga nagasiling, the voice of the people is the voice of God. Kita ay naman kita sa masunod ng mga adlaw. Dili lang sa ato sini palatuntunan, balitang K5 sa umaga. Maraming salamat and God bless us all, mga ka-K5.